Presidente Duterte nagapati nga matinlo ang ngalan ni Espinido. Malacanang nagpahayag COVID-19 free ang Pilipinas. Kag sa atong balita international, lapsag o kunabata nga na-infect sa COVID-19 sa Hubei province sa China, nagkagwa na sa hospital. Sa sports balita, FIBA gin-cancel ang hampang sang Gilas Pilipinas kag Thailand sa Asia Cup qualifiers. Kag sa atong balita entertainment, Sara Labatica, Richard Gutierrez excited na nga ikasal. Detalye sa mga nagapangunang balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Una sa aksyon! Las 6, Nueva Action Radio Philippines Standard Time. Kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nagtipon na makatapos ang media kag pila ka mga progresibo nga grupo sa tubangan sang Marker of the Fallen Journalists sa Plaza Publica sang syudad sa Bacolod sa Black Friday protest nga ginapatigayon subong nga hapon. Sunod kay National Union of the Journalists kon NUJP Negros sa Occidental Chairman Marshall Espina, tinutuyo sang sining nga hublag protesta nga ipakigbato ang kinamatarong sa pagpalayag. Hindi lang sa isa kadako nga network bisan pa sa mga lokal nga media. Nagapati sa Espina nga ini ang nagakaigo nga tiniunagod maghugpong ang mga journalist kag pumuluy agad proteksyonan ang tagsa-tagsa ka mga kinamatarong. Liwat man nga nagpanumdum sa NUJP National Chairman Nonoy Espina sa mga pumuluy nga dako ang responsibilidad sang media bilang watchdog sa sosyedad. Ang tanan nga nagtambong sa hublag protesta ang nagsoksok sang ito nga bayo. Tanan nga media nang ipasira sa gobyerno at kasuhan sa gobyerno nga allegedly may violation of the law. Pero mo nang ginahadlok naton kasi because of this, kay magpapasira nilang dako nga network ang ibig-sabihin ang mas mo kita no. Dapat yan si NUJP kon Negros Chairman Marshall Espina.
Formal na ngaging turnover sa Department of Public Works and Highways Bacolod District Engineering Office sa gobyerno sa Bacolod ang 33 milyones pesos nga balor sa Bacolod Evacuation Center sa Progreso Village, Barangay Vista Alegre, Syudad sa Bacolod. Ang turnover ceremony ang ginpangunahan sa mga opisyal sa Bacolod, DPWH Regional Director Leia Delfinado, ang Office of the Civil Defense Regional Director Jose Roberto Nunez, kag iban pa. Ang evacuation center ang may 8 ka mga istruktura kag kumpleto sa pasilidad. Sunod naman kay Congressman Greg Zataya, sa tion nga hindi na mausar ang proyekto sarang ini nga mahimo bilang training center sang syudad. Sa kung suno pa sa kongresista, naka-istorya na ini kay Delfinado angod sa pagpainsang pondo para sa perimeter fence sa palibot sa evacuation center. Nagpasalamat man si Mayor Evilio Leonardia kag Vice Mayor Elcid Familiaran sa pagpainsang gobyerno national sa pondo para sa proyekto, pero dapat nga magpangamuyo nga wala sang kalamidad nga magluntad. Sir Leonardia, magatukod ini sang team nga amo ang maga-operate kag maga-maintenar sang proyekto. Ininang ikalimang evacuation center sa Negros Occidental, lakip na ang sa Kabankalan sa Sagay, bago kag padayon naman ang konstruksyon sa Banwa sang San Enrique. Hopefully, hindi siya magamit as evacuation center. Kabay pa nga, way lang may matabo sa atong diri sa Bacolod. Meaning, kung hindi siya ma-utilize as evacuation center, meaning way, okay kita. No, mas spare kita sa mga kalamidad. Although we have to always be prepared. Ang kabahin sa pagpahayag ni Congressman Greg Zataya. Samtang kapin 1.7 bilyones pesos nga balor sa mga proyekto ang ipatuman sa Department of Public Works and Highways Bacolod District Engineering Office para sa syudad sa Bacolod subong nga 2020. Suno kay Congressman Greg Zataya, lakip sa mga proyekto nga ipatuman karon nga tuig ang rehabilitasyon sang dalan kag pagkayo sang drainage sa shopping area ang Buri Road sa Mandalagana, ang koneksyon sang dalan humalin sa Langilin pakato sa Banwa sang Musha Road widening, pagpadayon sang drainage projects sa pagbutang sa masugat sa palibot sang Bacolod City. Suno sa kongresista, ginpahibalo naman siya nga may 300 milyones pesos na nga pondo gikan sa gobyerno nasyonal para sa pagpadayon sang Negros Bacolod Economic Highway para sa Segment 3, humalin sa may Burgos Extension pagwa sa Bacolod Silay Airport Access Road kon Basara. Ginapaabot sang kongresista nga mahuman ang Economic Highway sa tuig 2022, kagyara man sa timeline ang proyekto bilang kabahin sang Build program sang Duterte administration. Nagnubo sang 62% ang kaso sang dengue sa syudad sa Bacolod umpisa Enero tubto Pebrero 1 karon nga tuig. Sunod kay Dr. Grace Tan ang pamuno sang City Health Office Environmental Sanitation Division, ang Bacolod sa karon ang may 88 na kaso sang dengue, mas manubo sang 62% ikumparar sa 231 kag isa ang may napatay sa pareho nga panahon. Nagapakita sa record sang CHO nga ang Barangay Singkang Airport ang may pinakadamo nga kaso sang dengue nga may 11. Sunod ang Mandalagan nga may 9, Takuling kag Alhis nga may 6, Estefania kag Wansilingan nga may ara sang 5, kag Handumanan, Villamonte, Pahanukoy kag Sumag nga may ara sang 3 ka na record. Sunod kay Tan, hindi dapat pagkalimtan sang publiko ang mga butang nga dapat himuon kontra sa mga masakit kangay sang dengue, leptospirosis, meningococcamia kag iban pa, kasunod nga nakatutok ang kalabanan sa karon sa coronavirus disease 2019. Sa dugang pa nga balita lokal, gin-hold up ang kolektor sang landing company sa may sitio overflow barangay Maricalom, syudad sang Sipalay mga alas 3:30 kahapon nga adlaw Pebrero 13. Ang biktima gingilala kay Reynaldo Fabillar, 26 anyos, kag kolektor sang Kauvan Credit Services nga nabase sa barangay Kulipapa, Banwa sang Hinubaan. Sa investigasyon sang Sipalay PNP, bago lang nakasukot si Fabillar sang kwarta kay nagatindo gini sa kilos sandalan sang ginpalapitan sang isa sa duha ka mga suspect kag nagdeklarar sang hold up dala taya sang armas at hanga. Ginkuha sang suspect ang nakolekta nga kwarta nga 7,500 pesos lakip na ang motorsiklo nga ginapanag-iyahan sang kompanya nga didto man nabutang ang iya cellular phone kag 1,000 ka pesos nga kwarta. Nagpalagyo ang isa ka suspect padulong sa proper sa syudad sang Sipalay, samtang ang isa naman ang padulong sa Banwasang Hinubaan.
Sa iban pa nga balita lokal, patay ang 20 anyos nga soltero matapos maghikog agas ng Pebrero 14 sa sulod sa ginapuloyan sa Barangay 29 sa syudad sa Bacolod. Nakita sang Iloy kag utod nga nagabitay sa sulod sa nga kwarto ang biktima nga mahigot nga lubid ang liog. Base sa pagpangusisa ni Police Executive Master Sergeant Jim Agostos Velasco, investigador sa Police Station 1, posible nagsunggod ang biktima sa iyang nobya kabangdanan sang iyang paghikog. Sulod pa kay Velasco, maka 30 ka beses nga gintagon sa biktima ang cellphone sa iyang nobya apang wala ini nagasabat. Nagapati si Velasco nga mayara sa nga wala pag-intsendihan sa tunga sang biktima kag sang iyang nobya. Sulod pa kay Velasco, wala man sa may nakita niya mga problema ang pamilya sang biktima. Kag dugang pa ni Velasco, wala man siya sa may nakita nga foul play sa kamatayon sang biktima nga sa karon gindala na sa Lourdes Funeral Parlor ang bangkay agod mapaidalom sa autopsy. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 16 Aksyon Radio Philippines Standard Time para sa complete nga management sa inyong liver detox mag DTX 500 sa kada adlaw. Ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatino sang atong dugo kagataya. Ini man ang mayroon sang active ingredients phytochemicals ug antioxidants pangkontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy kag fit. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga nagapangunang nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat Una sa aksyon. Las 6:20 Action Radio Philippines Standard Time. Kagaron sa detalye na sa balita nasyonal.
Nagapati si Presidente Rodrigo Duterte nga black propaganda lamang ang ginahaboy nga akusasyon bato kay Lieutenant Colonel Jove Espinido nga nalaki pinis sa narcolista. Sa ginpagawa nga statement ni Presidential Spokesman Salvador Panelo subong adlaw Pebrero 14, nagapati ang presidente nga matinlo si Espinido. Sulod kay Panelo, ini ang ginakabi nga black propaganda bato kay Espinido para gubo ng iyang reputasyon sa mata ni Duterte sa mata sa mga Pinoy hag para mauntat ang kampanya sinibatok sa illegal nga droga. Sulod kay Panelo, padayon sa karon nga gina-enjoy ni Espinido ang pagsalig sa iyasang presidente. Sulod pa kay Panelo, nagapati man ang Chief Executive nga hindi matuod ang aligasyon nga imbolbado si Espinido sa illegal nga droga. Handa ng Philippine National Police o na PNP sa pag-aresto kay Anay Senador Antonio Trillanos IV kag siyang pagkaiban may koneksyon sa ginaligar himbunanay o kon kaso nga sedisyon. Sa press briefing, ginpahayag ni Police Brigadier General Bernard Banak nga ang Quezon City Police District kag Criminal Investigation and Detection Group ang manguna sa pag-aresto sa mga akusado kag may ginpreparar na nga tracker team para diri. Sunod kay Banak, ginahulat na lamang nila ang kopya nga magahalin mismo sa korte. Suro kay Banak, ginoko na sa nibaluan ang kaso ang nag-ugat sa aligasyon sa estafa convict nga si Peter Jumel Advincula alias Bicoy nga nagapahayag nga ang mga miyembro sa oposisyon ang nagplot sa senaryo nga magkaguba sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte pagi sa paglink sa pamilya sa Chief Executive sa illegal drug trade. Ang iban pa nga mga respondents nga sa Vice President Leni Robredo, Senator Leila de Lima Cagrisa Hontiveros, subong man si Anay Senator Bam Aquino ang naabsuelto na sa kaso. Sa piyak nga bahin, ginpahayag naman ni Trillanes nga yara karon sa abroad nga handa siya tubangon ang kaso kay gindugang nga magabayad ini sa piyansa kung magbalik sa pungsod sa masunod nga semana. Sa iban nga balita national, patapuso na sang kamara ang karon prangkisa sang ABS-CBN sa Marso 30 antes sila mag-umpisa sa pagtalakay sa 11 ka mga pending hagna para sa renewal sa franchise sa mga media network. Suno kay House Speaker Alan Peter Cayetano, hindi urgent ang mag-infile nga hagna bangod sarang pa maka-operate ang ABS-CBN tubdob Marso tuig 2022. Suno kay Cayetano, posible ila talakayon ang pending nga mga hagna kung magkalma na ang tanana antes ang Marso tuig 2022 o kung sa bulan sang Mayo kung pagkatapos ang State of the Nation address ang presidente. Gintala na sa ikatatlong nga Lunes sa bulan sang Hulyo ang masunod nga sona ni Presidente Rodrigo Duterte. Una na ang ginpalayag na Senate President Tito Soto kag House Committee on Legislative Franchises Vice Chairman Tony Pet Albano nga sarang pa maka-operate ang ABS-CBN na tubtob tuig 2022. Apisar nga expire na ang ilang prangkisa o kung ma-expire na ang ilang prangkisa bawod may mga pending nga bills nga ginfile sa Kongreso. Ginklaro sa Malacanang nga nagapabilin nga hilway ang Pilipinas sa coronavirus disease o kung COVID-19. Suno kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, wala nalakip sa listahan sa mga kumpirmado nga may COVID-19 ang 3 ka una nga ginreport nga nagpositibo sa nasambit nga virus. Dugang pa ni Panelo, isa sa 3 ka kaso ang napatay samtang 2 ang naka-recover na sa sakit kag na-discharge na sa hospital. Ginpasiguro ni Panelo nga ginatingwaan sang gobyerno nga himuon ang tanan agud mapunggan kag hindi na maglapta pa ang COVID-19 sa pungsod. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa mga balita international, sports, kailan entertainment. Pagkatapos, gidamang sini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1.
Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First Portion. Balita una sa aksyon. Lasay sa 28 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagsalita niya sa aton balita international, nakagwa na sa hospital ang 14-month-old nga bata nga na-infect sa coronavirus disease sa COVID-19. Ang bata nga lalaki ang ginala sa hospital sa Hubei province sa tung Enero 26 bangod sa diarrhea kag pagpalanuka. Sang mamulong tungod sa diarrhea, nakita naman ini sang sintomas sang kabudlayan sa pagpaginhawa kabangdanan kun nga ang gindala ini sa ICU isolation ward kag sang ulihin nagpositibo ang bata sa COVID-19. Naka-recover naman ang bata kag ginpagwa na ini sa hospital. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, gin-cancel sang FIBA ang tatlo mahampang para sa Asia Cup qualifiers. Lakip sa gin-postpone sang FIBA ang hampang sang Gilas Pilipinas batok sa pungsod Thailand nga dapat kuntani pati gayunon sa Pebrero 20 sa Smart Araneta Coliseum. Kanselado man ang hampang sang Japan kag China sa Pebrero 21 kag ang hampang sa tunga sang China kag Malaysia sa mabot nga Pebrero 24. Sunod sa FIBA Asia ang pagkansa sang hampang bangon sa pamahog sang coronavirus disease sa 2019. Wala pa sang desisyon ng FIBA Asia kung ilaman i-cancel ang hampang sang Gilas Pilipinas kontra Indonesia sa Pebrero 23 sa Jakarta. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, hindi matago na Richard Gutierrez kag Sara Labati ang kalipay para sa nagahilapit nila nga kasal sa bulan sang Marso. Sa interview kay Sara, gin-share sini kung daw ano na siya ka-excited nga makaupod sa espesyal nga adlaw nila ni Richard ang ina pamilya kag mga abyan kag iban pa nga naghalin pa sa iban nga pungsod. Samtang ginako man ni Richard nga ginakulbaan siya sa pagpakasal nila ni Sara. Pahayag ni Richard nga madugay na nila nga ginahulat ang adlaw nga magapakasal sila kagin pa siguro nga mangin espesyal ini para sa ila. Samtang pilaman kasi mana antes ang kasal, ginpasalamatan ni Sara nga hands-on sa Richard sa pagplano sang tanan. Una sa balita, una sa aksyon.
Lasay si Media Aksyon na Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kapugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw, Pebrero 14, 2020, Bernes, kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.